Sa Bacolod City naman, pila ka mga sidewalk vendor nagbalik na sa iladaan nga pwesto. Apang alkalde ginklaro nga wala inigin pahanugutan sang syudad. Yaring balita nga aton gintutukan. Balik sa iladaan nga pwesto ang ini nga mga manugbaligya sa Bacolod Downtown. Suno sa ila, isa ka man naming nga regalo sa mga Pasko ang pagbalik sa pwesto. Ipasugtan na. Amo lang niya sa kabakag. Tapos, Amo lang hindi na kami makaba-extend. apang layo sa paghangop sa mga manugbaligya. Ginklaro sa alkalde nga wala bisan isa sa ila ang ginpasugtan nga magbaligya sa downtown area. The setup supposedly by this time is iyan na isang pulis, sila balantayan, no? But maybe it's partly because it's Christmas season and maybe pasunaid may guro anay ang mga otoridad. Ginmanduan sa alkaldeng Bacolod City Police Office nga pahalinon ang mga vendor ilabi na ang mga nagabaligya sang prutas kag mga produkto sa kilid sang dalan. Palibot sang public plaza ang ginpahanugutan sa mga manugbaligya tubtob sa Enero 6. May 2x3. PD man lang na yan nga, gamay ka, tapos sa isa ka kiosk, damo ka mo. Oo, galing kati iban, di mo man mapilit. Masobra siya na ang nagkuha sa aplikasyon nga makabaligya kag magbayad sang 600 pesos kada pwesto. Madumduman nga masobra 400 ka mga manugbaligya ang ginsaylo sa Vendors Plaza bangod sa clearing operation. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.